Aksyong Radio Philippine Standard Time, alauna 21. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule. Mayong hapon naman, sa ito mga palangga ng mga tagpalamating, kag welcome sa Martes nga edisyon sa ato na pagpangalagad sa programa This is My Life.
Hulyo 28, tuig 2020. Sila na lang kaadlaw. Mag-save. Goodbye naman kita sa bulan sang Hulyo. Kagato naman pag-abiyabihon ang bulan sang Agosto. Ang bulan sang tigiriwi. Sa piyang sa atong gina-experience sa karon dugang na naman nga aton pag-sakripisyuhan kagantusan. Pero sa hambal na naton, padayon kita nga magahugtanay sa atong sa mga paha. Padayon man kita nga magapakigbato sa mga pagsilaw nga nag-abot sa atong kabuhi. Ilabi ng aton pagpasig-away. Mao sa inyong virus nga inyo, ha? Makita na naton, mabatyagan na naton, gani mga anak, pamati ang inyo sini mga dulunggan. Hindi nanay magpasaway, kinahanglan, bow, sunod kita sa ginapahimo sa aton. Inaiya para gid sa aton na kaayuhan, kag hindi niya sa kaayuhan sang uman. Kundi kaayuhan mo, kaayuhan nila, kaayuhan namon, kaayuhan naton tanan. Ang paghalong sa itong kaugalingon, pareho man sa paghalong naton sa aton isig kapareho, siyempre pati aton pamilya aton man ginahalungan. But anyway, sa gihapon, sa aton mga palangga nga mga tagpalamati sa nahambalan ni Tito Wilma, kabalugid kita, sa siningation, nag-relax na sa mga nakapanyaga, sa mga wala pa, nagahimakas pa. Anong lamisa nyo da plasado na? Anong sudaan nyo da panyaga man? Medyo mabulubog na ang panahon. Takay ti magalumon ang kalangitan. Tamo, di ba tawe? Kaya kung magalumon ang kalangitan, nami nakaon sa mga something nga adobo, di ba? Tapos medyo may gamay-gamay nga aslom. Bado nag-crave naman siya ho. Nga ano naman ang gina-crave mo tawe? Subong iya nga parating pala. Gusto ko adobo nga takway. Abaw! Adobo nga takway, parisan abisang lamayo nga bang roast. Hindi gani. Pinirito nga isda kung wala. Sige lang da. Galaway ko. Galaway ko sa may langgaw mo. Anyway, sa atin mga senior citizen, hayan, hello para sa inyo tinendera. Bong patangin mo ba tiis? Bong nagatungtong nagyan. Okay, hilay-hilay lang. Relax. Samtang nag-aupo din kay Tito Wilma karon nga hapon niya sa aton paglingaw man sa inyo paagi sa pagpangalaga sa sininga programa. This is my life. Inya ginahimo na itong sa kahapon Lunes, tugtog Sabado para ma-divert man makadali sa sulod sa mga sobring sa kaoras na paglingaw na itong sa inyo sa tiyak sang aton mga ginapangatubang sa karon. Di ba? Ito we. Kaga, nabatian ko ito kanina sa Action Bibibing, hinahambal ni Action Bayo. Gani halong diri sa Metro Bacolod kag sa mga yara iya sa gwa sang syudad sang Bacolod nga magasulod diri iya sa syudad halong kamo ilabi na nga wala kamo nagasunod sa pagsuksok sang proper wearing signs, face mask, wala kamo naga-observe sang social distancing kay may finalidad na. Di kung may kwarta kamo okay lang na iya. Kung wala ka serbisyo kamo, so hinay-hinay kita, ha? Mas namigid ko observe kita, ha? Kag nagasunod kita sang tanan, para ina sa atong safety. Diba? Yes, so gamay lang gid update sa COVID-19 dahil sa atong sa Metro Bacolod, si kahapon ganito, silang nadugang, duwa, so ang total na nga infected diri sa itong susunod sa Bacolod is 151, di ba? 151. Kag sa probinsya, nagdugang kahapon 5, may 414 kita iya nga total sa mga infected. Pero may mga recoveries man ato ginapasalamatan. Wow! Nakapang-abaw-abaw dito sa mga nag-alabot kay Inas ang kaaga. Wow! Nasala man nga itong mga official diri sa susunod sa Bacolod, di ba? Oo. Gani kita dalis lang din nga mahimo naton magpabilin tada pang wala tahimuang sagwa mo basta may kaunon man lang pakag maisulag, di ba? Kayo lang tawan yung sa bilog na kalibutan sa atong dali sa Pilipinas itawa sila na sobrang na 80,000 ang kadamuon sa naapektuhan or na-infect sa coronavirus. Kinsaron mo 82,040, no? 82,040 kaging dugangan iya sang bag-o kahapon
nga 1,657. Salamat sa Ginoo nga may mga naka-recover man kahapon nga adlaw nga mo 359. Pero kung doon ito sa kabugusan sa bilogya nga kalibutan, ito ang mga phone mo na, 16,629,203 ang infected sa coronavirus na ini. Sa bilog nga kalibutan, after 24 hours kahapon, sila 600, ang kabugusan, 600 sila tawe, 500,488. Ang makuno ng kabuhi, no? Tapos makita mo bala sa mga videos, sa mga balita, nagpag-post ang mga bangkay sini nga nasulod sa kadaver na nagahilera lang. Kasakit na yung dumon. So, aton bilis na mahimo dira is ang pagpangamuyo para sa mga nagtaliwan tungod sa virus nga ini, pagpangamuyo para sa ila, kag pagpangamuyo man para sa aton, ilabi na ang nag-suffer sa karon nga apektado sining coronavirus. Nga kabay makaluwas kag mangin maayo ang ila sini lawas kag makapadayon man sa pagpangabuhi. Normal pareho naton, di ba? Kag kita syempre padayon man nga magahalong mga senior citizen, nga mga anak ko. Kag syempre mga kabataan dira, hindi kamo dani hagit sa dira lang kamo kasulod sa balay, pwede man kamo da kagwa kung wala ulan, di ba? Dira lang sa inyo sulod ko dal hindi na magwa. Okay? Di kahapon, ngayon man Presidente Rodrigo Duterte, nag-deliver man sang iya sining ikalima nga State of the Nation Address sa Kuntona. Kaya mo na sining nato, di makumat na ito, kung may build program, bibibi na mo, build program, ginagusto naman karon sa Presidente ang PPP program, no? Plant program. Amo na nang game code siya. Ambalya, buhusan niya kung yasan nga nagkaigo nga pondo ang agriculture. 66 billion pesos ang naalukar sa sektor sa agriculture kag pagpangisda. Ina para sa ating pagkaon. Gusto sa Presidente na makaangkon sa nagkaigo kag kasarangan nga pagkaon anya sa Filipino. Sadya sa pa sa iya, mas madali iya nga mamit, no? Matuman, mahimo, ang PPP program or plant program sa BBB program. Di ba? Nagkakatun-tutulan ko how. Siguro kayo ng tubig na mo. Dali lang, ma-income tawi. Latonda. Sorry, hindi tawi kinahanglan na sa Presidente ang mga maayong na tao para sa PPP program. Di ba? Tungod sa ilan na sandig. May natulong ko. Sa ilan na sandig ang ekonomiya sa agriculture. Dali ka bala ka na hindi ko tubig. Dali lang. Ara na tawi. Okay, sorry lang gida. Kabay pa nga matagaan sa bat-ina, no? Ang PPP program sa atong Presidente para sa kaayuhan sa Pilipino. Okay. Hangot naman sa pagbukas isang klase na naging mention man itong ating Presidente nga dapat mangin yunad, no? Para sa DepEd, especially kay Department of Education Secretary Bionet. Ang iya nangin pahayag sa iya SONA para mapaiway anay ang pagbukas ng klase. Hambal gani ni Representative Ron Ong, amo na siya ang probinsyano representative. Nga instead nga gilayon nga magbalik ang gilayon nga mag-umpisa ang pagbukas ng klase o pagbalik sa mga estudyante sa school, kinahanglan maging preparado anay ang mga teachers kag ang mga estudyante sa new normal sang blended learning. Kag iyaman gini-explicar nga kinahanglan man sa mga estudyante ang access sa internet mo, ilabi na ang yada sa mga remote areas. At ikot ko gini, isaliot ko ginadi siya. Kadisan diri gani sa Atonia sa rural area nga ari kita sa siyudad sa Bacolod, di ba? Bisan ari gani kita diri sa budlay sa mga nagatinguha nga maka padako
nakapag sa internet sa ilabalay. Ay, abi ninyo, gabalik-balik sila ho. Kung paano sila matakdan, I don't know. Problema gid ina. Syempre, hindi pwede nga magsalig lang ang gobyerno sa mga private companies nga magpatindog sa mga towers tungod pinsaron sa mga ini, no? Ang balik ang ilang sini mga ginunda. Okay. Kaya muna epekto ini sa COVID-19 pandemic. Pero magluwas sini ginatubang na ito nga COVID-19 kag nagaproblema kita dire, no? Sa aton syudad, probinsya, sa mga kaiting na bindong iya, no? May-ari pa wala sa aton sa Pilipinas, 4 ka probinsya ang COVID-free, no? Amo na gusto kong i-share sa inyo. Ano na mga lugar nga inatawe? Ang naghambal sila yung Department of Health mo, no? Hambal ni DOH Director Beverly Ho, ang probinsya sa Batanes, Quirino, Aurora, kag Dinagat Island. Ini sila nga mga probinsya COVID-19 free. Kasi magluwas nga isolated kag isla ang pila ka mga probinsya sini. Ginapabugal man nila nga ginabalita nga may mga lugar pa sa puntod mo wala isang kaso sa COVID-19. So, gina-challenge niya ang tanan nga padayunon ang mga measures o kung mga pagsunundan nga naumpisahan para nga luwas kita tanan ng mga residente. Isa, pagid ka nakatwak sa Tita Will, mga balay ka ina. Ining asawa. Ay, tingin ko, niya nga buki ang iya sinibana. Anong rason? Ano pa bala nagsulog sa pensar ko? Kaya nagduduman ko atong basta ko nga sulat. Ang martir niya asawa. Last week, dumduman niyo to. Nga siling ginititawi ko, malabo ka lang. Diba? Nan. Hining asawa niya ini. Gintot bang niyang bana niya kay sobra-sobra na asin niya sa bana niya. Nga atawe. Base sa investigation sa mga kapulisan sa ilang lugar, ginatawe sa Santa Rita, Pampanga. Sang Domingo, sa kagahon na tabo. Siling sa asawa, gusto nilang tanong tinuan gasun ang iya sinibana. Kaya nga, kaya niya siya ginasakit. Pero niya siya ginabuyaw. Kag magluwas sa gidera. Hayag harap-harapan bilang nga pagbasdo sa iya tungod sa pagpanging babayi sang iya bana. Kag istorya pagin dira sa ila balay ginadalaya ang babae nila dira sa Istar sa barangay San Andro. Ang iyaman ang ila hulo ang ila sinikwarto dito yaman ginapatulog ang babae pagkatapos siya yung asawa sagwa. Siling niya ang istorya sa kapulisan. Nagakatulog na sila sa ila balay. Kanya nagdulog ang pananawan. Sining suspetsado nga gintawag lamang kay alias Gigi or Gigi. Bata pa, 24 years old. Nagakatulog kuno ang duhag, ginbubuan niya gasolinang banay niya, ginsindihan niya lighter. Ote, kundi natutdan din, nagkarab-karab. Kaso nga pa-recite ang ginapangatubang sa karon minigigi na ini. Hamasin mo na kawe. Masiling naton, iniya maisog-isog ni, kahit 24 years old, mga kabataan sa mga millennials, mga maisog niya, nga kabalo magpakibato sa ilang sinamatarong kung dinalapak na. Pero atong letter sender na itong sa nagligad, kaluoy man to sa iya, pero sila niya, buligi lang kung bala pangamuyo nga mag-isog, nga mahimo ko sa bana ko ang magbato. Kung hindi mo kaya, may legal, kita nga dapat dangpan. Hindi mo ka sinamatarong, kinahanglan mo na iya. Tawid na ha? Kaya nga apan anay, panahon kay kung magtangla ka sa langit, dugay-dugay, tupa naman ang ulan. Di ba? Balaan nyo, may isa ka low pressure area. Ang inasubong ang ginamonitor signs aton sa Weather Bureau. Ari na yan sa sulod sang aton pungsod. No? Ang LPA nga ini nasiplatan. Sa kalayuon nga,
310 kilometro sidlangan sang Virac, Catanduanes. Gamay pa ang tsansa nga mag-iisa siya kabagyo. Oh, salamat naman. Ang nga ato naman gustulan ulan para sa aton mga farmers mo, di ba? Pero tungod malapit na iniiya sa kadutaan, ang LPA magadulot naman sa malapnagon or malapad yan, di ba? Kaglap-talap na pag-inan sa bahin sa Bicol region kag Eastern Visayas. Dito sa may Metro Manila, sa Calabar Zone, may Maropa, Zamboanga Peninsula, kay nabilin pag nga bahin sa Visayas, dala naman kita diri. Nag-experiensya sa magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pag-ulan, tungod sa low pressure area nga ini kon LPA. Sa iban pag nga bahin, sa itong sinipungsod, localized thunderstorms ang ila ma-experiensyahan. Okay? Yes, so alauna 42, Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, tangara kamo sa inyo mga transistor radio of the night kita sa 684 kHz. Diba? Sa mga may Facebook account of the night kita sa FB Live. Search nyo lang sa inyo dira account ang Action Radio Bacolod. Yes, ara dirang amon mga updated nga mga balita. Kag, ara man ang aton FB Live. Sa dugang pagyed, pwede man kamo sa aton website makalagin. Login lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ara dira ang tanan ng mga natipon ng mga balita diri sa Action Radio Bacolod kag pwede kamo dira makapamati ng live. Magluwas pa gid sina sa YouTube. Search niyo lang Action Radio Bacolod. Para maka-off the night kita, pag-search nyo sa YouTube, Action Radio Bacolod, this is my life. Yes. Okay? Ato nanay matahong nga lalantunon para sa inyo tanan. Put your sweet lips Put your sweet lips a little closer. Okay. Alauna 45 na ganyan. Relax. Si Tito Will mo magabalik pagkatapos man sa ka mga importante nga mga pasibalik. ang
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo. Ay, alauna 52. Padayon man, si Tito Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Pero ang iTunes anay Dr. Alfred Pugh Nangusan T. Ini ang produkto sa nga siling ko sa iya, ma'am, muted na siya once nag-play si Tawe sang matakong nililensino. Basta mag-play sa music, hindi ka mo basta ka mo sa FB Live nag-upload. So kung sa radio, basta anigid, pati igham kag ubok ni Tawe. Hindi bala, Dia Jonathan? Yes, Miss Seven Heaven, mayong hapon kag madamogin niyo salamat. Kag Zonzaida, Zonzaida Hinukalen. बहुत salamat, Miss Nick Delia or Miss MK Delia with sincerity and gratitude. Okay. Okay. Yes, ma'am. Thank you, Jen. Kay Ramona Azero, mayong hapon. Tita Wilma, monitor from Barangay 35. Sa tanan ng mga taga-Barangay 35, dira mayong hapon lang. Kay Girlie May atong Zalazar, kay Alison Acevedo, kay siyempre kay Ender Girlie May atong Zalazar. Man kung ubuson, taka mo pwede, taka mo maubos, ubos man oras ni Tawi, hindi gid naton matapos ang itong obligasyon sa inyo. Hindi bala, Kativir? Yes. Pero may ari ko di bala ining konsing mandera, di na to Tawi, ari ho. Tag-iya sa mga tela, nakita ni siya sa dalan, sa may libertad, kaina mga alas 11 tugtog, alas 12, sang agaw, sang udto na, no? Sinuman ang tag-iya, sining mga tela, na nawigit ni Guru sa dalan, sang libertad bala, na? Mga tela ni siya tanan. So, kung imo, ini siya, pwede ka makakontak kay Leia May. Kay Leia May,
Sa cellphone number 0967-316-5000 na. Okay, kay basi ano pa niya, palangabuhian pa niya, no? Talahiun pa bala o whatever man. Okay, sa mga naduanawigitan, tela, contact lang kay Inday Leia May, no? Sa number, sa cellphone number nga, akon din send sa imo. MC Fuentes, good afternoon. Mayong hapon lang dala sa inyo, kag maghalong lang, hindi din magsaling. Okay, hindi Annabelle Garcia, tawe, good PM, kamusta? Liglan ko greet sa dua ka old, sinanay, amparo kag inday puka sa kapit. Thanks, Jen. Ang aton anay, gali tawe, ang celebrity code soap, sa ito man mga kauturan, nga conscious sa ila Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang atong sulat nga pagbasahon sa karon na hapon, sa gihapon halin sa atong messenger, no? Kadamo sa ila sa nagapadala sa ilang mga istorya kag problema dili sa atong sa messenger gani kamo mandira. Kay mabudlay mag-sulap kag ihulog pa sa post office, mas mahapos basta may cellphone kag may FB account ikaw, no? O pwede mo dila ma-share. Ang mga ilagihan mo lang nga naka-inspired sa imo, naka-challenge sa imo, nakuhaan mo man lessons, pwede man yun magamit sa iba naton nga mga kauturan nga nag-upod sa This Is My Life kada hapon. Pwede yan. Pangitaon nyo lang ang personal account ni Tita Wilma sa Facebook, Wilma Antokina Sugaton. May send message nila, click nyo lang. Pwede siya padala lang. Basahon nyo na dito. Kasi nga hapon lalaki ang aton letter sender. Abi ninyo kung taga-diin siya, taga-diri sa Bacolod. Ay kaluoy na nag-suffer siya, pero si admitted naman sa layo mo. Diba? Nagapatawag siya sa ngalan Alexander. Kag ang sulat ni Alexander, nagasiling. Here, ito Wilma. Sabay pa nga imo man mabasa ang akong sulat nga diri ko lang din paagi sa imo account. Sa pagpamati ko adlaw-adlaw, nag-convince man ako kay basi pa lang.
masulbar ang akon problema. Tagyuan lang ako sa ngalan Alexander. Professional, maayo ang trabaho, kag maayo ang amon pangabuhi. Tita Wilma, for loser ako sa love na tinatawag. Ang mga ginpangaluyadan ko, ginakuha ko sa puwersa kung nagapahindi sa akin. Abi ko anay, ang tanan nga gusto ko, mahimo ko. May nakilala ako, si Grace, ang ngalan, pero hindi ina ang tuod. Si Grace, amugin ang babae, nga love ko. Tuod gid nga love kita Wilma. Galing, wala siya ang gusto sa akon. Ginprangka niya ako na wala gid ako sa mapaabot halin sa iya. Isa man siya sa mga babae nga ginpaagi ko sa pwersa. Madamo ako sa impluensya, tita. Nahimo ko ang gusto ko. Wala sang mahimo sang tios nga ato, si Grace. Napilitan siya na magpakasal sa akin. Pero ang hambal niya, abi mo, kung ano, mangin maayo siya na asawa sa akon. Pasulod lamang sang 5 katuig. Pero, pagkatapos sina, ipabatyag niya sa akon ang iya pagsinalo. Wala kami nakaangkon sang bata, Tita Wilma. Tungod, na-discover ko, nag-appeal dali siya. Ginkulbaan ako sa ginhambal niya tungod, palangga ko siya. Nabalaka ako sa iya ginsimo, kay basi kung maapektuhan ang iya lawang. Malapit na pulo katuig kami nga nagaupod bilang mag-asawa. Pero lately, 3 katuig, nabatsyagan kag nakita ko nga nagakadula ang iya pagka-caring. Kag hindi na siya gusto na magtupad sa akon sa pagtulong. Kalaing gali ba't siya hun, Tita Wilma? Daw patay ang akon upod sa balay. Ginasakitan ako. Tungod ginadagman niya ako. Nabalaka ako na basi inina ang umpisa sang katapusan sang tanan sa kabuhi ko. Basi bala maghambal na siya nga bulaganan niya ako. Hindi ko siguro mabaton si Wilma. Palangga ko siya mas labaw pa sa kabuhi ko. Gusto ko ang pamilya. Pero, hasta subong wala kanisang mata. Ginabudlayan na ako ang iya pagpakigupod sa akon. Ano ba lang himuon ko? Diri na lang ang akon sulat sa imo, pasensya din. Kaghalong man, Tita Wilma. Alexander. Kita mo yan. Anyway, sa aton letter sender na nagpatawag iya kay Alexander sa Bacolod City. Sa imo, salamat. Kag, sa asawa mo,
I don't know kung ara man siya, kay siling ginapawalaan ka malang niya. Pero nabat sa ganaton bala to Alexander, imo pag hinulsol. Amo na siling bala naton, wala sang utang nga wala ginabayaran. Handaan mo ito. Pag hindi lang ikaw. Sa aton man mga kauturan, nga feeling nyo kamunagid ang poderoso, kamunagid, kamu lang ang may ikasarang na kamu lang iya ang masiling natin above all. Hindi ang mga Diyos is above all, di ba? Na-realisar mo bigman nga hindi gali tanan nga gusto mo makuha mo sa puwersa nga paanti. Kaya tanaw nga experience mo. Oo, nakuha mo ang gusto mo sa iya, naangkon mong iya pagkababae, ngayon malipayon ikaw sa sulod sa sila kay hambal mo di sa imo lecture, but 10 years na ka mga nag-off the night, pero ining mga 3 years nga ini, nabatsyagan mo na ang pagtakaw sa iya ginapakita sa imo, nabatsyagan mo na nga daw patay ang asawa mong opod mo sa inyo bala, kaya ginasakitan. Karamato. Masakit man, pero amoy ng realidad. Di ba? Siguro, makasing di man si Tita Wilma nga, umpisa na ina sang katapusan. Umpisa sang katapusan nga pagbago sang asawa mo sa iya ginapakita ang ginapapasyag sa iyo. Nalipat ka guro sa mga ginapanghambal sang aton mga young ones, di ba? Madumduman ko man ituod po, na inan siling bala sa mga tigulang, hindi na ni mga tigulang, ay, hindi lang maglaing bot mo, Toto, Alexander, hindi na ang mga tigulang na naghambal sinahaw, damo mo ka na bala, hindi. Eh kung sa puno sang kahoy, kung sa prutas, kung ang atong pa mga tigulang pangambalin, mas matamis ang bunga kung pulaton mo nga maluto sa puno. Pero kung pilipon mo, nga kuhaon o kung, i-harvest mo bala, no? Ang prutas nga alang-alang pa or hilaw pa, kay gusto mo nga maangkon siya. Pagkaon mo, puwerte gali ka pait, or puwerte gali ka aplong, o puwerte gali ka aplod. Kaya hindi ka makakulat ang gusto nga tiyon. Kag kung nga, nahimo niya ina sa imo pagdibuga, nga pasakitan kag paantuson ikaw, kay nakita ni Grace ang imo love sa iya. Sobra-sobra ang gugma mo sa iya. Dira ka niya, umpisahan, nga mabatsyagan mo ang pasakit ng ginsin mo sa iya kabuhi. Pasakitan niya ikaw, amak mo, pasakitan niya ikaw, again, ginpahalipay niya ikaw sa first 7 years ng inyo sinipagot na bilang mag-asawa, pero wala kamusang anak. Sakit sa balatsyagon mo, kag sa imo pagkatao bilang lalaki, nadiskublihan mo gali paano ka mo makaangkong sa anak, nag-iinom siya di essentials. Ha? Sakit po, di ba na? Ara na ina. Nagkakatabo na ina sa ina. Amat-amat niya nga ginapabatyag niya, kag wala ka sang masimo, kundi sa ulisi, makambal na siya sa inyo, na matinggulag na siya. Isiling mo daw, hindi mo ginabaton. Kung ako ang pamatyag, kung ako ay pamangkotong mo daw, wala ko sa isabat sa pamangkot mo. Nga ano ba lang dapat mo himuon, kay sunod sa imo, nahadlog ka nga madula sa imo, pero sunod sa imo, do hindi ka mabuhi kung madula sa imo. Do hindi si titawi ka ba di ka na himuon para sa imo. Isa lang yung sigurong mahimu ko. Nasuhasyon para sa imo. Ba't sagon mo liwat na soltero ka? Abi sugod ka sa puno, pangaluyagi siya, ang kuna ang pagpasensya, pagpaubos, pagpaumod, magpangayo ka sang kapatawaran sa iya sa ginsimo mo nga pag-abuso sa iya. Siguraduhon mo sa iya nga palanggaon mo siya, higugmaon mo siya, tubtob sa kamatayon. Handa ka
Amo na itong kabayaran sa ginhimo mo, sa hindi lang siya ang biktima mo. Di ba lang siling mo? Sila na basta gustay mo ang girl, ginatuha mo, ginaangkon mo yan. Ha? Amo lang sila masawso ni Tito William magsaimo. Pangaliyag siya. Kag kabayan nga magahumok ang iya balay siya. Paagi sa imo pagpaubos, paagi sa imo pag-atipan, pagpaumod sa iya. Ang imo patience, let's say, isa lang sa kilometro, himuon mo na unending. Wala katapusan. Kaya ang pagpatawad mahapos. Pero, mabudlay ang pagpabatsyag sina sa tao nga nagpangayo sa kapatawaran. Ang pagpangamuyo, himuon mo din, Alexander. Ang mga tigulang mo na ganyan nagahambal, nga kung ang asawa mo, let's say, kung matigang niya balatsyagon, matigang balatsyagon sa isa katao, sa dalayon nga ilig sa tubig, amat-amat, kuno, niya maghahubok, tuod na. So, kung nagapati, kasi na, himu kay wala imposible. Diba? Kabay pang mga suwasyon ni Tita We, pagkapaumpaw man sa imo, makabulig, bisan gamay gid lang. Niya kabay, maumpawan ang balatsyagon sang asawa mo. Balatsyagon nga puno sang kaakid sa ginhimo mo nga kasalanan sa iya. Amat-amat to, hindi ka gin mag-surrender dira. Magpangamuyo ka sa mahal nga Diyos, pangayo ka sang kapatawaran sa iya, sa ginhimo mo kay grace, antes mo siya na angkon kang nanging asawa. Kag sa tanan, nga mga kasalanan nga nahimo mo, ay surrender mo na tanan, sugot nga pagpangamuyo, himuon mo gid. Kag pangayuon mo gid sa mahal nga Dios. Natando ka man ang balitsyagon sang asawa. Tungod gusto ko makaangkon sang pamilya. Pamilya nga puno sang paghigugma, pamilya nga may anak, kabataan, pamilya nga bisan simple lang apang malipay. Kung paano sana balin Tito Wilma magpangayo ka para nga giyakan ka sa mahal nga Diyos sa kasulbaran sang imong problema. Alexander, ang aton matakong nga amahanon man nga ginadulot sa imo, halin kay Baxter Valdez.
Ngayong hapon, nga nagpatawag kay Alexander. So, Alexander, hindi ka din magdula sa paglaon. Ha? Ang matudtuod nga, paghigugma, makahibalong magsakripisyo kag mag-antos. Ginpaantos mo siya, subong ikaw man mag-antos, para maangkon mo niya kapatawaran. Kag maangkon mo ang kalipay nga ginahando mo kag pamilya. Ha? Okay, habitation. Po, nagapangalisod man si Gloria Malakad kag si Elian Diaco. Salamat mayong hapon. Kay Eden Gatilugo mayong hapon. Tita Wilma, God bless, keep safe. Kay Fred Minya, good siya Ma'am Wilma. Kay Cathy Veer, Joabel Vargas mayong hapon man. Tito We, good afternoon. Pamati naman kami sa akon. Apo, sa may takong mga programa, This is My Life. Country Home Phase 3, Barangay Estefania. Salamat mama yung hapon gid sa imo dara. Na? Sa ginatamyaw lang si Tatay Polding kag Nanay Ninfa from Rosel Iscardamate. Salamat gid. Ma'am Cherry Alimbo, salamat gid. Upod kay Miss Marife Navales dira sa Meadows of Camelot. Abi ko Camelot of Meadows, gali it's Meadows of Camelot. Ana Luna Luquiso de Luciento, watching from Sipalay City, mayong hapon. Kamusta lang, halungman kamo. Sa Edgar Pilayo, kay Inday Chino si Sir, damo na ko na utang sa iya. Christian Rowa, pasensya gid kay Tuto, Kit Martin di Paula, kamusta man ikaw? Mayong hapon lang sa imo good yan, Tita We, namian kung iba lang nga music, keep safe lang, daan, God bless. Virginia San Antonio Alcinda. Okay, salamat din, na. Si Tita Wilma, magkabalik pa para naman sa ating mapaambit nga tips sa inyo sa karon nga hapon pagkatapos ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong Kaparulan tumawag sa barangay Kaduhaan Kadusetin na permiga pamati sa imo salamat gid halina kay 14. Okay, Sir Dr. Keith, stay safe always, action well, kamusta lang tayo here na, okay lang, ikaw mandira. At ito, wait ko lang sa lahat, happy birthday kay Judy Sobre Vega, Isang Gonzaga, happy birthday sa inyo, nagbuhahalin kay Nining Mitra, Unisa Alban Buena, monitor on to off sa barangay 35. Christine Gonzalez, 14, good afternoon, thank you so much. Kag siyempre man, sa duwa kikiting to CJ, kag kay Cassie, kay Mama Dear, kay Papa Dear, mo man ngayong hapon. Rose Matthew, good PM, sa wet, pamiyaw ko lang gagali si Oro, kag si Diaz, ginigo
watching from Lapu-Lapu, Cebu. Okay. Okay na to. Enough lang nanay kay si Tito Wilma maghatag sang atong kaniya. Kit sa karon niya na hapon sa mga conscious ang iladra mga hair. Kabalog kita mo ning nagahatag. Di ba? Sinani mo buhok ang ngayon ka kanami nagagwapa ka di ba lang? Siyempre mahambal na ni Tito Wilma ng atong mga buhok. Nagakinahanglan man siya sang mga nutrients para nga malikawan naton nga magkalalagas na siya. Mag-hair fall bala. Common problem naman na ana. Ilabi na sa mga kababaihan nga conscious sa pagka-hulog sa ilang mga buhok. Katapak-tapak ang ilang buhok. Pero abin ninyo kabalo ka nga may epekto man gali sa aton hair growth na ginatawag sa pagtubos ng aton buhok. Ang kakulang sang balance nutrients, ang kulang ilang inyong mga buhok sa mga nutrients, sa mga rason kung nga nagpapak imo buhok. Kasi tawin mo bala mga kinanglan para nami imo buhok, lagtong imo buhok, bakod imo buhok, lagtong sa itong sa pagkaitong-itong, di ba? Nami na sa una long hair ka straight, tagahawak pa, sa pahinggit. Charger, siyempre, kung bakod imo buhok, nami imo buhok, lagtong, malikawan mo bibig siya, no? Malikawan mo ang pag-experience ng pagkalaga sa imo buhok. Anong kinahanglan ng hair? Biotin. Anong biotin? B-vitamin ina. Nga kinahanglan nun para sa pagtubo sa imong buhok. Di mo na makuha ara sa karne. Sa karne, sa seafood. Kaya rich ina sila sa biotin. Magluwa sa biotin, bisan anong nga B-vitamin. Dapat lang yun nga ino naton tungod sa health line. Amo inang nagabulig sa production or production sa itong red blood cells na nagadala iyan ng oxygen sa nutrients sa atong scalp kag hair follicles. Ang scalp ng aton iba lang ang mga panit sa atong sinulo, di ba? Amo ng scalp naton. Okay, iron, kinanglan sa atong buhok. Pareho sa ano to B-vitamin. Nagabulig ang iron sa production sa red blood cells. Ang hemoglobin naman, amo na itong responsible sa pag-transport ng oxygen para sa cell growth. Iya makuha na ito sa mga whole grains, sa mga beans, sa mga patatas, sa mga dark green leafy vegetables. Taon-taon wala guro ay. Kagandaan nyo lang ang iron deficiency or ang kakulang sang iron sa lawas mo kag sa imo buhok, isaman ina sa pag-experiensya mo sang gabok na buhok. Ay, may ara ng gabok. Hindi pa rin kinara na kundi, let's say, kung malagas imo buhok, uluta bala, kaya ginaka mo, ang butong-butong mo, nagkakutod-utod, halang kaamo ka na bala, no? Okay, magluwag na vitamin D. Vitamin D. Magtulo sa ito ng experts. Ang manubo nga vitamin D. Rason ina sang sakit nga alopecia. Ang alopecia mo ng intensive hair loss. Nagakalaga ang inubuhok. May kilala ko na. Kag magluwas sa morning sunlight, nga mo lamang ang pinaka-source natin. Diba? Sa vitamin D. Kaon ka fatty fish. Makabulig na para maangkon man sa atong lawas ang nagkaigo na supply sa vitamin D. Isang gina-induce sa inyo, di ba? Every afternoon. Ang collagen. Ang collagen, may amino acids na nagkabulig man sa atong lawas para makaproduce sang keratin. Nasa buhok din na iya. Ang keratin naman ang building block ng buhok. Sang atong mga kukis sa atong mga tudlo. Ang collagen man isa ina sa klase sang antioxidant nga nagabulig para malikawan ang pagka-damage sang atong follicles. Nagaproduce ang atong lawas ng collagen. Pero sang nagaedad kaway
Nagatigulang na gitawin. Hindi na ano. Samtang nag-edad ka, nagkahinay ang process. Gani girl, hinanglan taong git. Sang mga tulog-tulog andira nga ginalaisa. Ano pag ito vitamin C. Vitamin C, damo sources. Yeah, di ba? Vitamin C nagabuli sa productions and collagen sa atong lawas. And of course, para sa atong hair. Hindi lang iya maayo nga pampabakod sa atong immune system ng vitamin C. Isa mag-ina sa kinahanglan nato para ma-achieve naton ang matahong kag mabakod nga buhok. Pinsaran nyo bala, let's say for example, ang tawon mo bala, ang virgin ninyo nga buhok. Hindi to, tawi iya. Ang virgin nga buhok, obserbahi ang bata, halin sa bata, hasta magdinalaga, hasta nga maghamtong, ang iya sinabuhok baw, ang binilog, kalagtong, itong-itong, pero makaagi gani sa salon. Ipa-slash, ipa-treat, mga Brazilian treatment, para wow, kanami-nami, hipid-hipid sa buhok. Ang mga chemicals ngayon, amo na siyang nagahalit sa inyong matahong na buhok. Isa ina sa mga rason. Pero kinahanglanon sa itong buhok ang mga nutrients para man sa pagpalagtong, pagpanami sa inyong buhok, kag pagpabakod para malikawan ang hair fall. Gets nyo? Vitamin C, collagen, vitamin D, iron, kag biotin needs mugid para nga hindi malagas or magkalatak-tak ang imo buhok. Ina itong tips sa karon nga hapon. Relax lang. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos mansang mga ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
inyo ang maka-aksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Situin mo sa pagpangalagan sa May 9, alas 2:40 na sa Radio Philippine Standard Time. Pero nga ito na Golden Sun Finance Corporation, kinanglan nun man sa ating mga kauturan ang kwarta. No? Kung maplano ka mo nga mag-loan, ano man yung klase ng loan, pwede ka mo maka-inquire sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede ka mo makatawag sa cellphone number 0925-708-842. Zaraneta, hi and hello sa inyo tanan. Ay kapamatigid kami permisa, this is my life. Thank you from Arrow Hanud. Pwerte, salamat gid. So, may yung hapon pag-wait naman, happy birthday sa amon Municipal Administrator. Na? Municipal Administrator sa Mabinay Negros Oriental, Maria Rosario Ferrer Ocay. Kay Manay Raquel Soberano sa Mabinay Negros. Salamat din. Alma Gonzales Posisyon. Happy birthday. Inday Blaza, kay Marlene Diaz, nag-aupo ng sa itong karoon ngayon na hapon. Okay, Tita We. Ang ating pagbasa sa mga zodiac sign para sa itong horoscope, pero sa mga nag-greet ni Tita Will magsang happy birthday sa atong sini mga celebrator, kay sa ito naman mga mag-asawa dira, nga nagasaulog sang ila sa wedding anniversary, happy wedding anniversary. Ang wish lang natin sa inyo tanan, ano ganyan, Tita Wilma? Good health, sa ganyan yung safety as always. God bless sa inyo tanan, and be happy. Paamo ka na bala. Okay, horoscope na kita. Sa mga, horoscope, ano to? Sa Marte Subong, Marte, Hulyo 28, tuwing 2020. Gani unahon nito ng zodiac sign sa mga celebrators, Leo, mga nitao, Hulyo 23, Tubtob, Agosto 22. Ang inyo horoscope, damo opportunity nga mag-aagi. Pero kinahanglan mangin maalam ikaw sa pagpili sang oportunidad nga nagakabagay sa imo ihibalo kag sa imo man ikasarang. Diba? Ito pagyan, ang nalipatan mo nga pangako, for sure, karon nga adlaw, may tagan mo inasang katumanan. Likawan mo lang ang pagbiyahe nga nakainom sa makahulubog na iling nun. Baw pagpanahor, pagpatidate, kag ang mga barkada mo, likawan mo anay karon nga adlaw. Para safe sa inyo, mas suwanti nga mga numero Leo 1, 4,
Justice Ace 34 kag 40. Orange is your lucky color. Sa mga Virgo, ang mga Virgo natawo ang gusto 23, tungkol September 23. Virgo, tungod sang imo balang ang imo bala pagka-passive, imo pagka-uyaya nga. Tungod sang imo pagka-uyaya, ang madugay na nga problema sang pamilya, nga dugin pawalaan mo lang, mas na magalala pag yan. Pero, kung humdun mo, may solusyon. Gani, go na. May suwati mo man nga mga numero 9, 10, 18, 23, kag 32. Lucky color na yung green. Sa mga libre naman, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, ang oportunidad, maabot lang na iya, manuktok na sa puwerta sa imo, kabuhi. Kag dapat, maabdi ka man para hindi siya makabuhi ka mga palagyo. Kaga padayunon mo man nga bukas ang kaugalingon mo sa mga opinyon, mga masuwati mga numero, 11, 12, 14, 23, kag 41. Lucky color sky blue. Sa mga Scorpio naman, ang mga Scorpio, amo ining mga natawo Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22. About, dumaayo ang dalagan sa career mo karon nga adlaw, padayuna. Padayuna, nga man yung maayo ang tanan, kag siguradukon mo man nga may nagakaigo ikaw sa imo mga kinahanglanon karon nga adlaw. Oy, pasangkara pag ang imo ikasarang. Explore. Pag magsumati mo ng mga numero, 3, 15, Justice Ace 20, Ace kag 39. Light gray is your lucky color. Sa mga Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21, abi mo bala Sagittarian, may posibilidad na mapilian ikaw sa bakante nga pwesto sa trabahuan mo kung sa gina-applyan mo. Palihog, hindi ka magpati sa mga duhul-duhul nga mga istorya. Mga chismis, tinuring-huring, mga magsuwati mo nga mga numero 2, 8, 21, 29, kag 30. Pink is your lucky color. Capricorn, mga Capricorn naman, Disyembre 22, tugtugin na rin Justin 9. Mga importante mo nga mga trabaho, nga gintugyan sa imo, ginsalig sa imo, pero kung hindi ka man sigurado, likawan mo na lang nga mangin makahas ka no? Mangin mapangahas ka bilang nga batunon mo, bisan kulang inihibalo, kada sa hinultulan mo man lang. Capricorn, 11, 26, 28, 39, kag 43 ang imo mga masuwerte nga numero. Nabatian naton ang uling gabayng pagbasa naton sa mga zodiac sign para man karon nga adlaw. Pero ay naton dili Dr. Pinay Squalene Capsule. Ang 100% future squalene, wala na mo chemical. Wala sa malayo nga side effects sa imo ikaayong lawas. Sa ato ikaayong lawas. Aton pamatian si Noime. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Okay, balik sa dito naman. Kung gusto mong kauperilya, dira yung hapon man, hiyuglan ko greet sa 2 ko kaod, sinanay ang para sa inday po ka. Annabel Garcia, salamat man. At mayong hapon ng dira sa inyo. Yes, tawag, ginag-greet na Miss Jane Candido, ang mga nagapamati, dira, pagapamati sila da sa may sumag. Kay Nanay Perk, na Candido, mayong hapon lang. Kag syempre si Edwin Gonzalez, dira sa may
Maaw po sila na Neri Giselle, kagkanday kuko, mayong hapon lang mayo na nga pagpangapikapit. Let's see, Ibo, sayo salamat gid. Pero nga ito na Xantone Plus Gold, ini makabig natin epektibo nga food supplement nga ginapangita. Netaong Marso 21 tubtob Abril 19, kung ano man mga mabatian mo nga mga tinaga nga makapilikon bala o kung makapainit sa ulo mo, makapautod sa pasensya mo, ang paligara na tungod nga kahisa lang nang nagatulod sa ila, hindi pagsapak. Mga maswati mo nga mga numero, 3, 9, 18, card, 41. Lucky color, white. Sa mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20, Taurus, isa ka Cancer. Ang maghahatag sa imo sang suwati karon nga adlaw o kung di malas man. Isa man kay Gemini maghahatag sa imo sang problema o kung kalipay man. Suwati mo nga numero, 2, 9, 19, 13, 31. Red is your lucky color. Gemini, sa mga Gemini, Mayo 21 tugtog Hunyo 21, kung gamiton mo ang imo talento, maangkon mo gid ang kadalagan. Panahon na para tadlungon mo ang kasalaanan nga nahimo mo. Mga masuwati mo man nga mga numero 13, 32, 39, 42, kag 45. Lucky color, pink. Pagkatapusan natin nga zodiac sign, Cancer, Hunyo 22, tugtog Hulyo 22, abi mo bala, may magatakos gid sang imo paghimugong, sang imo pasensya. Gani kinanglan magpakatawhay ka lang. Cool ka lang. Ganita ang imo abilidad. Di pagsapak ka ng mga nagapanggarit-garit sa palibot mo. Mga masuwati mo nga mga numero 5, 15, 28, 34, kag 40. Lucky color, green. Nabatian nato dagsaman nga zodiac sign para mag-sa itong dag sa kahoroscope para karon nga adlaw, Martes, Hulyo 28 tuig 2020, pero ang aton anay DTX 500 capsule hindi gini na pagkalipatan. O kaliong ginaton ang pag-inom sa DTX 500
Off din ninyo si Tita Wilma sa pagsangamuyo. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Ang atong reflect prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you.
yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Radio Philippines Standard Time. Yes, padayon sa itong matay Sir salamat sa inyong hapon yun, no? Kag, ang ato na ni Dr. Alfred sa Magasin Choco with Stevia, tandaan
Sa inyo tanan, nga ito na Bible verse for the day. Halin sa Psalm chapter 90 verse 12, it says, "Teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom." Salamat po. Tugtubuan, standby sa matawag nga drama, mensahe kang paghiguman. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.